Sa iban pang balita, 37 anyos nga lalaki na sapuan patay sa kanal kag may pilas ang pagkabuno sa banwa sang Uton. Ang may isang biktima gintudlo suspect. Si John Sala nakatuto. Diri sa kanal nga ini sa guwa sang ilang balay sa barangay Santa Rita Oton na sapuan nga nagahigda kag wala na sang kabuhi si Ray Sarad Jr. May mga bakiras kag lagop sa lawas kag tadtad sang pilas ang pagkabuno. Ang sospek ang mismo amay sini nga si Ray Sarad Sr. Suno sa ila kaingod balay, masami nga nagabaisay ang mag-amay labi na kunyara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Apang wala sila magunahuna nga ang pagbaisay sa mag-amay Sabado sang aga ang magaresulta sa pagpatay sa biktima. Kaya nga gaamo ka di posisyon at hindi naman makilala kahit lang galabaw. Suno sa Uton MPS, wala man sang daan nga hilikot-anon ang mag-amay. Sang among ation, sila lang ang mag-updanay. Nagpanginwala kuno sa kapulisan ang amay nga siya naghimo sang krimen apang madamo sang ebidensya nga nagatudlo sa iya. Ang tatay maski tulog siya, nakitaan nga may mga pila siya, may lagob din sa mata, may pila siya sa ulo, kag may dugo di kag sa tiilya may mga agsik sang dugo. Kag dira nakita ang kitchen knife sa dalom nga may dugo. Gintingon sa news team mamako ang bahin sang sospek apang nagpaiway ini nga maghatag sang pahayag. Ginahulat pa sa kapulisan ang desisyon sang pamilya kung magapasaka sang reklamo batok sa ila padre de pamilya. Upo kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.